Perwisyo sa pagtabok sa mga pasahero sa Iloilo City Guimaras amat-amat na nga ginasolusyonan. Isa ka fiber boat na ginpahanugutan na nga makabiyahe. Si John Salame nagaratsa nga balita live sa Parola Wharf sa Iloilo City. John. Kim, ginkalipay sa mga pasahero nga nagabiyahe Jordan, Guimaras, Iloilo City, vice versa, ang pagdugang sang isa pa ka unit sang fiberglass boat sang Guimaras Island Transport Multipurpose Cooperative. Ini ang sitwasyon Lunes ang aga sa Jordan Wharf. Malabang pila sa mga pasahero nga padulong sa syudad sang Iloilo. Isa si Florence sa mga nakapila sa Jordan Wharf sang Lunes. Tuman kuno kabudlay ang sitwasyon, ilabi na nga lunsay nagadali ang mga pasahero. Tugay siya tapos wala na ang mahulat kagad pila ka minutes for next ride. Ang malaba nga pila sa mga pasahero ang bangot sa kapaslawat sa Guimaras Island Transport Multipurpose Cooperative nga makaparenew sang permit sa pagbiyahe sang 6 nila ka mga units ang fiberglass boats. Bangot sini 5 lang ka units ang nagbiyahe. Budlay dahil damo pasahero na stranded. Balik-balik na lang kami. Tapos, gutuman kami. Paluin naman ang mga crew. Ang mga documents, very budlay siya gawa i-comply ang mga documents, Abi. And they are aware of that. Kay Tidugay naman ni sila ga-operate, balaan Manila kung kabudlay i-comply. Kahapon nagsapol ang Marina kag Jordan LGU upod ang mga kooperatiba kag nahisugtan nga hatagan na lang anay sang konsiderasyon ang isa sa mga units sang GIT MPC nga makabiyahe. Makabulig-buligid kay bangod mo ni siling ko ang pinakadako nga vessel na sobra sheet ni mo before 119 yung passengers niya. So dako gid ang bulig niya. Magluwas sini, nagmando man ang Marina 6 kag si Mayor Gando nga i-comply sa mga kooperatiba ang 3-month grace period antes mag-expire ila permit para may tion pa nga makomply ang mga dokumento. Tanan nga ina nga bagay gin lay down na ina kagapon. Kagang players have already committed to follow. Pwede ka ka-apply sa renewal mo earlier. So there's no need for you to wait. Siguro, and that 3-month rule is stated man sa ila certificate. Kim, nagalaom naman ang Jordan Local Government Unit nga mas mapadali ang pagbiyahe sang tanan nga unit sang kooperative bago hindi na mahulan liwat ang mga pasahero. Kim. Madamogid nga salamat, John Sala.